nagaplano ang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office nga magdugang sa directional kag informative signages sa Buhang Flyover bilang kabahin sa ilatikang agon makahatag giya sa mga motorista nga nagalabay sa lugar. Sa interview sa Bombo Radio kay retired Colonel Garbanzos, ang head sang mga opisina ginpahayag sini nga magasulat sila sa Department of Public Works and Highways agud madugangan ang early warning device sa lugar. Luyag sang opisina nga mas mapabaskog ang kampanya sa road safety kag malikawan ang mga disgrasya sa nasambit nga flyover. Dugang Garbanzos ginaplano man sa ila opisina nga butangan sang dugang nga suga kag reflectorized lighting ang flyover agud makahatag sang awareness sa mga nagalabay nga motorista ilabi na sa tiyon sang kagabihon. Ang mga tikang ang sabat sa nagluntan nga aksidente sang Domingo sang gabi kung sa diin nadala sa isa kawing van ang vertical clearance approach sang flyover. Sunog kay Garbanzos, pagi siniga mga inisyatibo ginalauman sa Iloilo City Traffic and Transportation Management Office nga malikawan ang kaangay nga mga insidente sa palabuton. Magasulat kita sa DPWH sini 50 meters before sang aton nga mga flyovers inbound and outbound pagabutangan sang additional nga mga signages, no? Directional and informative signages para nga madugang ang aware sa aton nga mga motorista kag ti kung gabi madugangan man ang mga reflectorized kag mga lighting, no, sa area so that maging visible ang aton nga mga traffic signages and all other nga prohibition makita sang mga motorista. Si retired Police Colonel Garbanzos.